Aksyon Balita Morning Edition. Finalist Best Newscast 25th Golden Dove Awards. Sa mga Pangulong dinalan sa mga balita lokal, retirement program pataguyunon karon nga adlaw ni Commissioner Guanzon. Res bakuna sa butika ay galansar sa Bacolod. Sa balita nasyonal, atrasado nga pagpagawa sa resolusyon sa disqualification case ni BBM, ginalantaw nga balabagan ang boto ni Commissioner Casquejo. Senator De La Rosa wala nahadlok sa investigasyon sa International Criminal Court. Sa balita international, layi sa compulsory COVID-19 vaccination sa mga 18 anyos pasaka sa Austria, ginapatuma na. Sa balita sa sports, Chat Reyes ginbalik bilang head coach sa Gilas, Pilipinas. Balita entertainment, Coronation Night sang Miss Universe Philippines 2022 hiwaton sa Abril 30. Samtang sa balita espesyal, aton padayon na istoryahan ng mga lucky colors kag horoscope sa mga Chinese New Year. Maayong aga Bacolod, mga aga Bilogabahin sa Western Visayas. Karang daw Miyerkules, Pebrero 2, 2022. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Kabat. Kag-Action Boy Duran sa aton balita sa lakat sang panahon. Ang trough sang low pressure area ang nag-apekto karon sa Mindanao. Samtang shear line naman ang nag-apekto sa nasidlangan nga bahin sang Southern Luzon. Ang Western Visayas, kalakip ang Negros Occidental, kag siyudad sa Bacolod, mangin magalumon ang kalangitan nga may isolated rain showers o thunderstorms, mangod sang localized thunderstorms. Mahinay, tubtob kasarangan nga huyop sang hangin, gikan naminhan na sidlangan, ang mabatyagan sa isla sang Negros. Ang baybayon, mangin makanay, tubtob mabulubas ko kung kasarangan ang pagdapya sang balod. Samtang ang adlaw na butlang naman lasay 7 kaina, magatunod na 5:49 karon sa hapon. Ang temperatura, mabatyagan sa 25 degrees Celsius, tubtob sa 31 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa magbalik sa mga Aksyon Balita, Morning Edition. Linibo na ka mga Pilipino ang nagakalamatay. Good morning mga ka-aksyon, mga aga-liwat sa aton nga mga nag-monitor man dira sa Facebook o yung mga taga Libertad Public Market, mga aga-gid sa inyo ha, kag sa Burgos Public Market. Sa mga vendors dira, good morning to all of you and to everyone. Yes. Namiyan ko sa to all of you and To everyone. all of you. Yes. Wato, na isa kong computer, Joy. Yan nga, isa sa headlines. Nakabili natin si Alert na, Joy. Wato, Joy. Good Sa morning dira kay computer. Josephine Borsilas, kag kay Georgia Gargasiran, mayang aga. Kay Nolinda Auditor Lapos, anong sugpo niya? Din, Lapos Lapos. Aguirre. Aguirre. Sige. Connie Laparan sa family Laparan, Labaniego kag Esparesia. Sa nagatamyo si Connie sang Pandanon DSB. Kag kay Margie Abatayo Padilla, good morning man. Greet naman ang Flora Abatayo Padilla family. Sige, good morning dira sa inyo. Kay Miss Jinky de Lagdon, still watching. Wensky Lim Morales, good morning sa inyo, Dewing. Kay Teresa Linaha Kayaw, Christine Minias Villalobos, Michael Jun Season from Purok Brotherhood, Barangay Sumag, Bacolod City. Salamat man. Kay Ma'am Elizabeth Gamala, good morning. Kay Enrique Caballo Subaldo Jr., Diding Alojamiento. Kag kay Ma'am Luing Melo, still watching. Kag sa Ma'am Vanessa Mayo, ara man sa Gyapon, no? Kag si Dr. Matt Mayo, ara sila sa Wisconsin, no? Kag kay salamat man kay Miss Jinky for sending stars diri sa aton. Thank you very much, no? Sa kay Mary Joy Tenoria. Mary Joy Tenoria, good morning. Kag dira sa kay migo ko Torco Jonko, good morning man. Sa kay Jean Borom, kay Che Zamora, sa kay Grace Gonora, Grace Ibarra.
Grace Gonora. Good morning dala sa imo, no? Kag sakay sakay Mila Alit, maayong agaman. Kag sakay Feby Alvarez. Kag sa mga kopdanan ko liwat, ginatamyaw ko ang mga kopdanan ko sa Volunteer Probation Aids Assistance gali, Volunteer Probation Assistance, sang Parole and Probation Office number 1. Sa mga taga-Hinubaan, maayong aga sa inyo, kag sa nagamonitor dira sa Alagad Radio. Good morning, no? Sa kay classmate ko da, Mayor Ernesto Estrao. Good morning, Mayor. Classmate, maayong aga sa imo. Yes, good morning. Kag sa kay Viola Baloyo Eras, mayong aga man. Phil Alonsagay, kag mga Ma'am Eleanor Fukuda, good morning. Tamyo ko lang Black Action Boy liwat si Miss Carol Montoya. Kay Ari siya no, nakabalik naman siya kagina, men. Gani, napadugay sa mo ihanda, wala. Basta yawan siya print sa mga balota. Gani Basta siya, man, oo. sige pang print na siya sa December pa lang. Charot. Yeah. Sige, okay. Standby na kita sa aton mga balita lokal. Aksyon Balita Morning Edition. Sa detalye na sa aton nagapanguna ng mga balita lokal, magapatigayon sang retirement program karong adlaw Pebrero 2 si Comelec Commissioner Maria Rowena Amelia Guanzon matapos ang 25 katuig nga nagserbisyo sa gobyerno kag 7 katuig bilang commissioner. Suno kay Guanzon, tapuson pa siya ang tanan nga talapuson antes magpahuway sa Pebrero 4. Agud suno sa iya makapreparar kung may mga rally pa nga patigayunon. Ginpalayag man ni Guanzon nga tapuson pa sa liwat basa ang election code bangod padayon man sini ginaedukar ang iban nga mga tao bisan pa mga estudyante. Suno kay Guanzon, hindi illegal ang pagpagawa niya sang desisyon sa kaso ni BBM bangod luyag sini may baluan sa mga tao kung ano ang matuod bisan pa suno sa iya may mga nagapamalawag. Nagapati si Guanzon nga magasaka sa Korte Suprema ang kaso kay ginapangamuyo sini nga magwa ang kamatuuran. May harap ako retirement program, po si Chair Abbas, kag si Chair ko, management date. So last na naman na part ceremonies together. Pero malaman ka mo, pag meron mga pakondisyon to kaya zero backlog yun ko mo. Ang kabayan sa pahayag ni Comelec Commissioner Rowena Guanzon. Igalansar sa siyudad sa Bacolod ang res bakuna sa butika sa Mercury Drugs sa Ayala Mall sa mabot yung Pebrero 3 Huwebes nga adlaw. Sa interview sa Action Radio, ginpahag ni Dr. Chris Sorongon, Deputy for Medical and Data Analysis ng Bacolod Emergency Operations Center, ang mga branch ang sang drugstore ang magahatag sa COVID-19 booster shots sa publiko. Suno kay Sorongon, pagatagan sang prioridad na maka-avail sang booster ang mga personang may online registration kag posible pag-ausaron ang AstraZeneca vaccine. Ginkompirma ni Sorongon nga base sa advisory sa DOH-6, mag-aabot sa Bacolod si Health Secretary Francisco Duque III kag si Presidential Advisor for COVID-19 Response Secretary Vince Tizon. Ginklaro ni Sorongon nga isa lang anay ka pharmacy ang makapatigayon sa sining aktibidad kag ginklaro man nga ginpili sa gobyerno nasyonal ang butika nga may nationwide outlet. Ang launching will be February 3 with Secretary Duque and Secretary Vince Dizon as our guest. Sa may Ayala, Mercury Drugstore Ayala. Bahin sa pagpahayag ni Dr. Chris Sorongon. Nag-aalaom naman si Bacolod Councilor Archie Baribar, Chair sa Committee on Energy sa Sangguniang Panlusod, nga masulbar sa Sineco ang inapangatubang isyu may kangtanan sa kinapangabay sa mga empleyado nga collective bargaining agreement akong CBA. Ginpahayag ni Baribar, technically hindi makaintra ang konseho sa issues ng CBA nga ginapangayo sa Sineco Union of Rational Employees o CONCUR.
Dunga pa ni Baribar sa iyang opinyon sa pagpatuman sang CBA may mga lahi sa National Electrification Administration nga dapat sundon. Para kay Baribar, mas dapat proteksyonan ang publiko sang sa i-promote ang panawagan sang Unyon. Ginpahayag sa konsehal ang right to benefits ang maabot sa insakto nga tiyon, samtang ang right to strike sa mga empleyado ang mag-aapekto naman sa general public. Nagalaom si Baribar nga masulbar sang Seneco ang ining isyu bangod ang pending consequence ang mag-aapekto sa bugos nga syudad. Naglambot pa lang sa 800 ka mga national identification cards ang napang-deliver sa bugos ng Western Visayas. Sunod kay Philippine Statistics Authority Chief Statistical Specialist Luis Gonzales, nadugayan ang pag-deliver sa mga IDs bangod sa pandemya kag mga kalamidad nga nagluntad nagligad niya tuig. Dugang pa isa man sa rason nga nagdugay ang maid-id nga verification sa mga personnel labi na kung may mga data nga wala ga palareho rason nga ila ini ginabalik agud liwat mag-fill up o kon insaktohon sa mga nag-apply sa national ID ang ilang mga datos. Ginpahayag man ni Gonzales nga nagpadala na sila sa komunikasyon sa mga talatapan nga kilalahon ang national ID kangay sa mga bangko kag remittance center o kung anuman nga transaksyon nga nagapangita sa valid ID. Sa karon malapit na 2 milyones ang nakaparehistro para sa national ID sa Negros. Sa mga duga pa naton nga mga balita lokal, iga sa matera naman sa opisina ni Presidente Rodrigo Duterte ang aprobado nga hagna para manginlay sa ginaduso nga pagtukod sa CHED Provincial Office sa siyudad sang Bacolod. Si Congressman Greg Gasataya ang nag-author sang hagna sa Kongreso, samtang ginaprubahan ini sa final reading sang Lunes nga adlaw sa Senado pagkatapos sang deliberasyon. Ginpahayag ni Gasataya nga wala pa sang lugar nga tukuran ang CHED Office tungod kinahanglan una mapirmahan sang presidente para manginlay antes ini nga mapatuman. Ginpatag di Gasataya nga mayor nga tinutuyo sang hagna nga mas mapalapit ang serbisyo sa pumuluyo, ilabi na nga linibo ka mga estudyante ang mga scholars sang CHED kag hindi na kinahanglan nga magpadulong sa regional office sa Iloilo. Sang 17th Congress ginfile ni Gasataya ang ini nga hagna apang wala na aprubahan sa Senado rason nga ini gin-refile sang 2019 kag ginapangabay ang bulig ni Senator Joel Villanueva nga among chair sang Higher Technical and Vocational Education. Wala pa. As of now, wala pa. No? Once mapirma na siya ni Presidente, then the Commission on Higher Education will prepare the necessary implementation kung manginlayi na ang ining tinutuyo naton. Ang kabahin sampayag ni Congressman Greg Gasataya. Ginatutukan sa karon sa Comelec Bacolod ang natalana nga paghanas sa mga manunudlo nga mangin parte sa patigayunon nga eleksyon sa Mayo 9, 2022. Sa interview sa aksyon na firing line, ginpahayag ni Bacolod Election Officer Attorney Revo Sorbito nga ginapreparahan man sa Comelec Bacolod ang campaign period tungod sa nakitaan nga rivalry sa tunga sa mga supporters sa mga nagapapili nga kandidato. Tungod sini target sa Comelec Bacolod nga makaplastar sang guidelines anti sa Pebrero 8 agud may basihan sa mga bawal kag pwede sa panahon sang kampanya. Yes, actually, no, ang aton nga Comelec, no, prepare kita. As of now, ang aton ginasakuan ang mga upcoming naton nga mga training sa aton nga mga maestra, sa aton nga mga technicians, no, nga mag-serve sa aton nga palana nga eleksyon. Kabahin sa pagpahayag ni Bacolod Election Officer Attorney Revo Sorbito. Atrasado nga magpagawa sa resolusyon sa kaso ni BBM, ginalantaw nga tuyo nga balawagan ang boto ni Commissioner Casquejo. Samtang Senator De La Rosa wala nahadlok sa investigasyon sang ICC. Ang detalye sa mga balita national sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Kag
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman nga pag-usas sing gadgets kangay sing cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslanon nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong nga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay. Sige ah. Good morning dira kay ambalo ko sa Atia Kim Eriman, mga aga. Lester Ray Benitez, nag-send sa 200 stars. Thank you, Gid Lester. Kag kay Ayesa May Katage Benitez. Kag kay ang bata niya si Aya Fire. Aya Fire, good morning dira sa imo. Talented siya nga anak ni Lester, no? Yes. Kag ni Ayes. Sakay Stephen Gansa Simbit sa La Carlota, ginatamyaw ka man ni Lester. Sol Lama Barnacha sa Wadika, Bacolod. Happy Wednesday sa aton tanan. Ray Baryoga, kag kay Rochelle Evangelista. Good morning kay Marjun Rivera. Good morning dira sa imo, Marjun. Kag kay Anthony. Kag kay Ihada. Of course, Miss Tess Rivera Murayama. Yes. Kag kay Miss Chona Trinilia. Good morning. Si Pambong Rivera. Good morning, man. Good morning, man. Dira sa Riverwalk. Riverwalk. Okay. Kay Ma'am Elizabeth Casuyon, maing agaman sang Villa Esperanza, Barangay Tangub. Good Bacolod morning. City. Homa Lomena. Show yun. Asko tani if magbiyahe pa ililo, need pa negative result ka swab maski fully vax ka na. Wa na. Wa na, no? Wala. Wa na. Basta within Western Visayas, wa na need og RT-PCR test. Yes. Okay. Ang kinahanglan mo lang diri is vaccination Fully card. vaccinated. Vaccination card. Kag plate. Of course. Hindi mo naglakat ko Kag yung pang snacks. Kaya pang mas snack. May magutman pang snacks ka. pa na? Uy, kayo, plate ka lang nakaroon nali nga magutman ka. Okay. Inaya kong nga brave ka nga mga sa imo tupad. Ha? Brave. Sana all brave. Kay Sir Edwin Pineda, good morning Sir Edwin. Yes, good morning. Sa New Jersey. Yes, Maayong aga. good morning dira sa Kay inyo. Dina De Cripito, good morning man. From Barangay RSB La Carlota City. Thank you. Same man sa Magbalik Bacolod. Yes. Same lang. Same show lang. yun. May backtrack ka lang ya. So may backtrack ka lang. Okay. Sa kay Russell Gomez, maing agaman. Kag ang kuang subo no, ang kung positive ka subo, ang imo quarantine 7 days na lang. Kung sa mga fully vax Sa fully vax yan kung fully vax ka. Pero 7 kung days hindi, na lang. 10 gid siya. Oo, kung 10 to 14. kung daw 14 days. kag daw medyo kung daw medyo ano gani panag sinain daw ka critical bala ang symptoms. Aha. Medyo mga 10 pero kung mga sa mild man lang or Wala ka especially ang asymptomatic kag fully vax. fully vax ka ti daw 7 days na lang, no? Tapos kung close contact ka daw pila 2 days lang. Kung close contact, I don't know. Wala ko ano daw sa mo na close daw contact. 2 days lang. 2 days lang quarantine mo? No, Pwede ka na ay, din no, back to work? Oo. Galing. Kung close contact ka.
I-check ka na, be, kay... Do bali sa una kay pila ka days pa i-observe mong antes ka dapat di ba mag-work. I-observe gid anay kung may symptoms. So bali subong gali iya, basta fully vax man naguro. Basta fully box ka. Para fully vax ka tapos close contact ka sa nag-positive, within 2 days mo lang i-monitor. Then after 2 days, pwede ka naka-work kung wala symptoms. I think so. Daw mo na okay. siguro. Sige. Daw mo na batian ko eh. Kaya daw ako, hindi ba ka na athag sa mga mga guidelines, no? Sige lang. Mark Joshua Obidosa, may agaman. O kay Nicel Morales Pabol. Morning da sa imo, day. Musta ka na da? Yes, Musta good ang morning. manukan da? Good morning. Kamusta ang mga manok mo da sa Manukan Country? Nicel. Musta ang mga tatay da? Yung mga liog? Ha? Grabe, mga atay ka mga liog na pangamusta. Mga isol? Nakaon kay isol? Wala. Wala ka, kaya amo na nga bala, basta isulan ka? Hindi ko yun namiyan sa iyang taste. Oh, amo na pinaka... Kung isol alone pero kung isol alone, pero kung iya na nga may unod-unod pa nagkakaon ko ya. Pero kung isol lang gidya, wala mong guro inasang isol lang. Diba? Tingin isol mo na panawag sila. Isol lang. Ang unod sila kakaon ko, pero ang isol gidya, wala. Ay, si Ma'am Van Gali kasi Doc Matt Mayo are driving back home to Rochester, Minnesota. Ano naman? Hindi ko kakuan. Basta na typo. Aha. Ninid. Basta ano man. Mining. Sige lang may lang. Kanami ko no sang earrings mo action doors. Abi ko ka name sang earrings gali. Sa sa kanina. Gali kay kanami sang earrings, Amo na siya. Okay. Kay Tweety Thanks. Marie. Nicel. Tweety Marie. Ita mo? Tweety Marie. Tweety Marie. Sa Espinosa, Grone, family, Buena Vista, Himamaylan. Yes, Barangay 4. Sige. Himamaylan City. Familia Espinosa. No? Elmer Regula. Good morning. Kumusta ko siya niya. Okay lang, action boy. Gwapa, Japon. Okay. Sana all, guwapa. Stand by na sa dugang ng mga balita. Balita Morning Edition. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:34. Detalye na sang mga balita nasyonal. Ginalantaw ni COMELEC Commissioner Rowena Guanzon nga ang atrasado nga pagpagawa sang resolusyon sang disqualification case ni Presidential Aspirant Ferdinand Bongbong Marcos Jr.
Ano nga tuyo man nga balabagan ang boto ni Commissioner Marlon Casquejo. Sunod kay Guanzon sa Pebrero 3 o kung isa kadlaw pagkatapos sa iyang retirement, ini siyang pagabuslan sang most senior COMELEC commissioner nga si Socorro Inting bilang presiding officer sang 1st Division. Si Casquejo naman ang magaserving nga presiding officer sang 2nd Division. Sunod kay Guanzon ang hindi pagpagawa sang ponensya o kung resolusyon ang nagapamalabag sa iya kay Casquejo sa pagboto sa DQ case. Ginadudahan ni Guanzon nga posible si Casquejo ang magaboto man sa disqualification ni Marcos. Una na nga gina-claim ni Guanzon nga may persona nga naga-impluensya kay COMELEC Commissioner Amy Ferolino. Kumpiyansa ang Malacanang nga makayo o kung masolbar sang Commission on Elections ang ilang internal issues angos sa disqualifikasyon bato kay presidential contender Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Una na ang ginpahayag ni COMELEC Commissioner Rowena Guanzon nga ang integridad sa COMELEC ang in question bangod sa atrasado nga resolusyon sa kaso sa diskwalifikasyon sa diin. Gintumod ang kapaslawan ni Marcos nga mag-file sang income tax returns kag pagbayad sa nabiling nga balanse. Sang ginpamangkot ko nagakabalaka si Presidente Rodrigo Duterte sa nagakatabo sa COMELEC, ginpahayag ni acting spokesman Carlo Nograles nga ini ang isa ka independent constitutional body kag mayara sila sang kaugalingon nga internal rules and regulations nga nagadumala sa ila. Sunod pa kay Nograles sa pito ka highest officials ng COMELEC, kumpiyansa sila nga masolusyonan ang internal issues sa ahensya. Nalabot naman ang ginatawag manageable threshold sang utang sang Pilipinas sa 2021. Makitaan sa datos ng Bureau of Treasury nga ang utang sang Pilipinas tungtong Disyembre 31 tuig 2021 ay naglambot sa 11.73 trilyones pesos. Nagnubo ini sang 1.7% halin sa 11.93 trilyones pesos nga na-record sa katapusan nga adlaw sang Nobyembre tuig 2021. Ginaangot sa net redemption sang domestic securities ang dutay nga pagnubo sa utang sang Pilipinas. Wala na hadlok sa investigasyon sa International Criminal Court sa war on drugs ng gobyerno si Senator Ronald De La Rosa nga anay hepe sang Philippine National Police o kuna PNP. Ginklaro ni De La Rosa nga wala niya ginahinulsulan ang ginumpisahan nga giyera kontra illegal nga droga sadtong 2016 bungod kun wala ini ginpatuman posible nang narco state na ang Pilipinas. Ginehemplo sa senador ang mga dalagko nga drug personalities nga natapna nila ang operasyon kaangay sa mga parohinog sa Ozamis o Dikta sa Iloilo kag Espinosa sa Leyte. Sunod pa sa senador dapat padayonon ang giyera kontra illegal nga droga kag pabaskugon pa ini. Sa dunga naton nga balita nasyonal, prioridad ni Vice President Leni Robredo nga solusyonan paagi sa plastado kag maatag nga plano ang ginatubang karon nga pandemya nga nagapaantos sa mga pigado nga Pilipino. Sa ginpirmahan nga kasugdanan ni Vice President Leni kay sang koalisyon ng maralitang mamamayan, ang Leni Urban Poor o kon Leni Up ang ginpirmahan sang kahapon nga daw o kon sang Lunes, Enero 31. Nagapanguna sa listahan sa mahimuon ni Vice President Leni kung siya ang mapili nga presidente amo nga matagan sa solusyon ang COVID-19 pandemic sa pungsod. Sa ginpirmahan nga kasugdanan, iga palapit ang mga bakuna sa mga malayo nga mga kabaryuhanan sa din madamo ang mga pigado nga Pilipino. Maghatag man sa nakaigo nga sweldo kag suporta sa mga workers kag sa health sector. Makalaom naman sa nakaigo nga ayuda ang mga pamilya nga napiktuhan sa dako sang pandemya kag magtukod man sa temporaryo nga trabaho para sa mga nagakinahanglan. Siguraduhon man ni Vice President Leni nga kadungan sang pagsanyog sa ekonomiya ang pagsanyog man sang palangitan-an sang ordinaryo nga pumuluyo paagi sa pagpabakod sang proteksyon kag kasiguruhan sa palangitan-an kag trabaho, ikaayong lawas kag edukasyon kag housing. Madugay na nga natapos kag plastado na maathag kag konkreto ang plano ni Vice President Leni nga kalayaan sa COVID-19. Nobyembre pa lang sa naliging tuig, ginapahayag na ni Vice President Leni ang mga plano agud masolusyonan ang ginatubang karon nga pandemya. Sa isa ka interview kay Vice President Leni, ginpatag niya ang 3 ka kategorya sang kalayaan sa COVID plan. Ini ang kalayaan sa pangambang magkasakit nga ang tuyo amo nga tadlungon ang healthcare system sa pungsod. Ikaduha ang kalayaan sa gutom nga magatutok naman sa pagbulig sa mga nadulan sang pangabuhian bangod sang pandemya. Kaya ikatatlo amo ang kalayaan sa kakulangan sa edukasyon nga ang tuyo amo nga masabat ang problema sa edukasyon. Sunod sa kay Vice President Leni, nga ang ila ginaduso karon amo ang low risk areas dapat magbalik na eskwela. Siguraduhon man nga nabakunahan na ang mga manudlo kag ang mga estudyante.
Naglabot na sa 58,793,555 ang kadamuon sa mga fully vaccinated nga individual sa Pilipinas batog sa COVID-19. Base sa National COVID-19 Vaccination Dashboard, tubto Enero 30, 60,341,424 na ang nakabaton sa first dose, samtang 7,335,559 naman ang booster shot. Bungod sini, 126,470,538 na ang kabilugan niya kadamuon sa mga COVID vaccine doses nga na-administer sa pungsod. Samtang sa datos tubtob Enero 28, ginpahayag ni Presidential Spokesperson Carlo Nograles nga 12.74 bilyones ka individual sa 12 tubtob 17 nga age group, 7.5 milyones o kung 59% na ang fully vaccinated. Ang balita international, balita sa sports showbiz, balita special kay Ivan pa sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home. Sakay Stella Marie Celis, may aga sa imo yak. Kasi magkita na kay bakigan niyo. Mayak mo ko na yaman. Ikaw lang man ginalaw niya nga. Ako lang na ginalaw niya nga tawgon sa nga mayak. Roger Sildres, good morning man. Monitor lang sa kuno ano. Grace Derla Palabrica. Kay Che Zamora Liwat, may agad na sa imo. Angela Gayondato Castillo, good morning. Ara ka pa na yan? Siyang last. Ha? Good morning nanda kay kay Miss Rona Regida Travas ng Valladolid, kay Miss Jeannie Sulgon. Jeannie Sulgon. Kumusta dra nga aton nga mga kaprutasan sa Deb's Mango Stand? Kaya aton nga mga kadiwalan. Sabi no. Kadiwalan. Kay parinte ko da Lorena Arguelles Duran. Sang Dulidnon's Cuisine. Wow, Dulidnon's Cuisine. Sa iya ko na nagakuwaya sang diwal. Sang diwal. Gusto ko liwat magbakal diwal mo. Ti bakal kayo? Wala pa ko budget. Kay kamahal mo na be. Oh, ipanawagan anay. Kasi hindi na kaigo sa mo niya ang isa lang ka kilo. Oh, so dapat Ay isa ka kilo ya para lang na sakon. Oh, ti may guro mo manalom ka na lang ay diwal ay. Para maka-free ka sa no? Pwede man na, makuton tabi si Mayor Bibot na be. Kung pwede lang Mayor, pwede ka panalo, ang pangayaw da. Oo. Kaya ba siya? Gali ka hindi, kasi di pasugot si Mayor Bibot. Kasi siya hindi, ang mga taga-duli, ang diwal niya para sa taga-dulid. Ang pangayaw niya mabakal. Titry mo na sa panukoy kung may diwal na be. Basta may diwal ng bawal. Kung ano daya. Ang dilaw, hindi ka kakita diwal. Kung ano daya. Ang diwal niya, endemic lang tayo sa Valladolid. lang gidya. Pwede no. Hindi ko na pwede makapangsalom da ang hindi taga-dira, no? Ti
Tihoy, kasi syempre, ano man na yamong, na seasonal man na yamong. Gani, Hindi man na ya daily nga ara, gida. Intrahan mo Kung pa na daily, karon nga. pwede pa na nila i-share sa iba. Intrahan mo pa da yang pangayaw kaya may intra ka pa da imo ya. Yan. Din do ko amo to pangabuyan ang makatay didto. Yes. Amo man na ka chimpo nga makapitik-pitik mayo. Mhm. Pero way ka pakagi nila bayad ano nga Nakalabay na ko nga may gabaligya, daya. Kaya sa dalan. Oo. Nga ginamo ka na nila. Wala man, naka-display lang sa sa May balde aral niya nila. ginapamay, Ginamamo magpamay. Ano ba lang, kung may kapamamo niya sa Enrique, ang ano daw, Ako na iya limango. Gani. Oo. Ginawa mo naglindiwal. Oo, kung sa man apply puto na yan. Puto man, oo. Sa bago kuha na daya nang kita mo ng ano ganina ng isda lang danlog. Alimusan. Alimusan. Na May alimusan. gamawa mo na dali Oo, alimusan na ginamaw na lo. Kabalo kauyon kalimusan? Amo na siyang dumay-dua ka sungay. Yes. African hito, alain man na. Alay mo ng hito actually. Ang alimusan ay kasi sila nga family. Oo. Ako Mga- ginakaon lang bigyan mo na hito. Te African hito. Mas Wala nami yang alimusan. Okay. Baklan ta kabla alimusan ikaw luto. Sige. Andaman mo ha. Base ko na ano ng mga pangluto na ha. Iano ko siya ng crispy alimusan. Hala, ano na? Deep fry. Nga hala. Gat ano It's na my yan? way of cooking, bala. Gat ano na yan? Gataan lang yan nila, kaya ako niya pretohon ko ya. Ah? Kaya mo na siya, pero Hindi, dito ko na nung sa baka- dito ko na sa Davao na Kanugo na sang bakal ta kuya. nga kanugon kay kaunon mo man na. Di ang pagluto bala. Ariyo, pero amo niya dito sa amo niya sa Davao. Basta African hito yang O imo namin. ganito, pero do ka mo man yung tsura sa alimusan, di ba? Puro kalimusan niya lain pag inayang mas namin na sa nga variety. Variety. Mas namin na sa nga limusan sa hito Ay, ya.tud ka. Oo. Sige. Si Ang baklan mo African wala. hito dumuha mo sa pantat. Ha? Pantat. Pantas. Dumuha mo na sila. Wala ka kagapon sa birthday ni Ihada mo, Miles mong nagdala sila sang ang mama ko ni Joshua ang nagluto, ihado mo. Dala sila sang hinunon? Ano na? Ano? Hinonon? Inonon? Hinunon man. Ano na siya? Inununan? Ano na siya man? Basta ng Bicol, siya kuno nga linuto. Tapos kabalo man to si Bicol? tita, si tita, Bicol, Bohol o Bicol. Si tita, sila gani Annalie. Ang baya inunon ko no? Or inununan? Hindi ko Basta familiar. ito pinakshiw siya nga may sabaw siya. Pero may mga talong, okra, ampalaya. Okay. Kanami. Ano nga isda? Bangros. Okay. I think Inununan? nakakaon ako na, pero hindi ko kilala kung ano nga luto. Oo, Kung ito, paksyo lang blaw. pero may mga talong siya. Oo. Mga kanamit bala, may talong, okra, ano ni? Tingala ko Ang ampalaya. pag abot ko kay na, wala na kaya naubos mo gid, kaya tungod nga namian ka. Hindi man gid kay salang ka. Why mo gid ko Na-appreciate kong utan kay kanamit sa sabon. nagbiling ko na sa utan imo, to actually. nagbiling ko daw sa dapat antes ko magalim laga po nagbiling ko sa imo tab. Tab? Oo. Ati ako tinagdala, gindala ko yung sa akin. Wala ka man nagambag ang tab na para sa ako. Abi ko, ginataga mo ko tab. Abi ko ano daw nakaintindi ka na bala sa kadugay ka daw danay. Sabi ko na intindihan mo na amo na nga mga gawi. Sumunin sinduan ko na. Ginambal mo na. Magbiling ko tab hindi na para sa dalan mo madalong mo sinyo para ina sa akon kay wala ako dire. Sige. Una bes wala akong daan nag-aari di kay wala ko ma-invite. So dason wala gin-invite pa gid ya. So dason, ang tab mo dapat butangan mo gingalan. Ang tab na to ay para kay Boy Duran lamang. Naman na, para wala may madala. So samtang kakwa ka na hindi samtang kakwa ka sa ibutang mo da ito para kay Action Boy Duran. Mo na siya. Sige, next time damo ablo bakal tab, ablo para mo to da stocks. Kung mag-grocery ka gani, masakop ka to bakal microwavable nga nga mga tab ha. Okay. Container. Baka ka na kay para butan to do plastar ta. Sige. Para sa Pero ikaw panahon madala microwave? Ha? Hindi ka madala microwave? Ay, hindi na nato ni microwave. Microwave lang balaya nga surudlan. How? Hindi. Madala ito. Sabi ko ma-microwave ta. Makakapoy. Kaya para pagkagam lang, hindi nga i-microwave na lang yan. Basta? Ina lang may mga himo. Galing subong- basi pa, Basi pa bayron ta kuryente ni Mas Noon. Ipos lang tayo. Standby na sa tundugan ng mga balita.
Balita Morning Edition. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:49. Kag sa detalye, balita international, gina-implementar na sa Austria ang lahing nga nagahimo compulsory sa COVID-19 vaccinations sa mga edad 18 anyos pasaka. Ang Austria ang una nga pungsod sa Europe nga nag-adapt sa mga pagsulundan. Ginparindugan sa Austrian government kay epektibo ang mabakuna agud mabatuan ang severe COVID-19. Ginako naman ni Karin Edstadler, Federal Minister for the EU and Constitution, nga nakahibalo ang gobyerno nga mabasko gini nga tikang kag mabudlay nga layi pero kinahanglan himuon. Matuod sunod sa iya nga interference with human rights ang mandatory vaccination pero ma-justify ini nga interference. Kinahanglan sunod sa iya nga matapos na ang pandemya kag ang pagbakuna lang ang paagi agud makabalik sa normal ang pangabuhi. Sa latest nga datos ng Oxford Martin School, yara sa 75% sang target population sa Austria ang fully vaccinated na batok sa COVID-19. Sa negosyo naman, ginkumpirmar ni Department of Trade and Industry Negros Occidental Head Rachel Nofable nga nagsaka ang presyo sa kada sako sang harina. Sa regular monthly product price monitoring sa DTI, nagsaka sa 950 pesos kada sako ang presyo halin sa 915 pesos sa nakaligad. Sunod kay Nofable, na monitor ang pagsaka sa presyo halin Disyembre tuig 2021 tutup Enero tuig 2022. Sa din ang hard kag soft flour nagmahal sang 0.5%. Tubtub sa 3.5%. Ginaangot sa logistical expenses ang rason sa pagtaas sa presyo sang harina tungod sa mahal nga transportasyon kag raw materials nga nadulot man sang COVID-19 pandemic. Sa aton nga foreign currency exchange rate ng US dollar 51 pesos kag 8 centimos. Ang Singapore dollar 37 pesos kag 76 centimos. Ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 53 centimos. Kag sa aton nga balita entertainment, pagahiwaton sa Abril 30 ang Coronation Night sa Miss Universe Philippines 2022. Ini ang ginpahibalo sa Miss Universe Philippines Organization matapos gindeklarar nga mag-umpisa ng screening subong nga Pebrero. Ang madaog sa coronation magatiglawa sa Pilipinas sa masunod nga edisyon sa Miss Universe subong nga tuig. Sa sports, announce ang Samahang Basketball ng Pilipinas nga magabalik na nga bilang head coach sang Gilas Pilipinas umpisa Pebrero 1 si Chat Reyes. Ginbuslan ni Reyes si Tab Baldwin nga nagpanawag sa pwesto agud tutukan ang pag-mentor naman sa men's basketball team sang Ateneo. Sang 2013 si Reyes ang nag-coach sa Gilas squad sang napierde sang national team ang makasumpong sinagud makasulod sa FIBA Asia Championship semifinals sa Mall of Asia Arena. Ang nasambit yung katalaga ang pabalik sa mga Filipino sa 2014 FIBA World Cup, makaligad ang 36 katuig. Balita Espesyal! Energy! Yes! Good morning! Tarabla ako, nadula yung ako niya. Ba? Nadula yung mga video. Good morning, Action Boy. Kag sa ato ng mga ka-action yung nagapamati via Facebook Live. Yes, and good YouTube. morning. Good morning. Kag sa taran, of course, nagapamati sa Transistor Radio. Sa radio, good morning. Aran Si na. Aran, thank you. Si Ma'am Van gali kag si Doc Mayo gali naglakato sa Wisconsin. Nagbakal gali saya kuan. Ano? Truck ba lang ng Tacoma? Oo. New ano nila. Amo to gali kag ginagina minimum fan. Sports pick up pala na nga Tacoma. Wow. Nagmakalgali sila. Tidala nila puli. Dala nila puli. So, si Ma'am Van kag si Doc Mayo na set na sila nga mapuli man di sa Pilipinas. Ang iladaan tong sila dalon nila kayatag na sakon. Oh, wow. Ambal naman sakon. Ha? Ambal naman. Ambal ya simo. Do ang ipliti guro sa pasalakyan yata na simo feeling ko ikwa na lang nila sang bag-o. Oo, diri na lang guro Diri sa mabakal, no? Philippines. Oo. Okay. Sige. Good morning nanay kay June Cordoba, halin kay primo mo Alan Navales. Kag si akon nga ang akon nga kuno, hindi ko lang ni sa medical consultant, kuan ko man siya ng legal consultant. Si Bob Francia. Legal consultant. Kag consultant sa kag sulsultant sang kuan. Sulsultant. Konsultan ka daw. Daw ba kamo na upod ni Marisol? Kamo ni Marisol upod?
Okay na? Okay Yung na? balita special tanay kay... Sige. Yung what, di ba mga tao sa Facebook mo. Sige. So, ano to gani ang ako nga naman? Horoscope. Kaya mga colors. Chinese zodiac sign niya, ha? Chinese zodiac sign. Zodiac sign. Bon silingon mga kwan sa mga animals. So, kung madumduman mo, rat lang ito. Aton ba lang Rat, rat. dason. So, ang dason is ox. Ox. So, mga oxes da. Mga baka. Baka na ang ox? Ano na, ox. Family ko sa Family baka. sang baka, Ang oh. baka, kao mo. Malam mo yan. Gani man. View of luxury. Anong plural sa ox? Oxes. Oxen. Oxes mo kung ma. Oxen gani. Oxen gani, correct. Very good. Of course, ako pa. Small thing. Kung ano sila, kung do ka Damo. damo sila, ang tawag sila oxenation. Charot lang. Charot. Sige na. So, ang ox action boy or mga oxes itawag to sa ila. Kaya damo sila mga. Oxen. Ano ni sila action boy? Ang mga, action boy, ang mga single ng mga ox, may big chance sila to find girlfriend or boyfriend or get married. So mayo ang love life. Mayo ilang love life. Ano nga year ng oxaw? Wala na butang? Wala na kabutang, B. Actually, damo ni, di ba? Oh, yeah. So, comment sa mga ox year. Basta ako pig ko ya. Malagi na siguro ko. Ako Kasi sigurado ikaw, ako dragon ko ya. Dragon kaya. So, gapang buga ka gidya. Okay? So, ang action boy, ang career sa ox sa sini nga year, there will be some good work opportunities for ox in 2020. Oxes in 2022. Sis man, oxen. Kay oxes, di nakabutang. Di sala. Sala siya. Oxen na siya. Kaya damo sila. Basi pwede man ang oxes. Oxes. I don't know. Okay, zodiac sign man yung mga. So, sa mga pigs, guro piggies. Charot lang. So, being down to earth action boy and making great efforts in the workplace will help oxes get more appreciation from leaders and colleagues. Uy, okay. So, baka higit sa mga subong, sa mga ox subong. May hindi na mga sip-sip. Depende na lang. Depende na lang. Okay? Tapos, ox is feeling exhausted in your current work, you may consider changing to another team in the same company. So, para debi ka daw kinakapoy ka daw sa news. Dito sa ilo ko gura na sa field. Sa research ka ba? Sa research naman. Pod ka mo ni dudes. Oo. Kagniyan. Ikaw ang head. Ang head, ano mo siya, ibuslan mo ang head sa subong. Si Felix. Buti mo kung makikatigulang. Okay? Ito nakapoy na ko sa news. Sa ilo ko bisa kay Jo Marie ng work. Kasi Jo Marie mo sa ilo sa kan. Sige. So, bisan ko naglapander ka lang kay Jo Marie, ikaw ang dishwasher. Wow! In man, no? Para nga, kung ka lang, dolay naman ng team ang imo. Assistant. So, mo na siya maka-action. Okay? So, rabbit naman action boy. Ang sa love action boy, the love life of rabbits will be stable in 2022. Stable. So, tara nyo makoneho ha. inyong love life sa sininga 2022 mangin stable. Tapos, single female rabbits will have good luck in love, including finding a boyfriend. Ano si action leader niya naman? Kasi rabbit siya balahaw. Charot lang. So, male rabbits sa action boy will probably meet a short-term relationship. Basta rabbit siya. Tapos rabbit short-term lang. Okay. Yeah. Okay, so ang career action boy, good morning lang dagali kay future councilor Mark Mayo. Mo future, nagapamati sa. Morning Attorney Mark Mayo. Rabbit ni siya. Hindi, kami. So, ang career naman action boys ang rabbits enjoy comparatively good luck in their careers in 2022. Okay. Though there will be some troubles they will not be serious and will be resolved quickly. So, don't worry kung may mga ginapangatubang kada rabbit nga mga mas-solve gid ina. Nga problema. Okay? Yes. Solve. Wala ka mo nang inasulit ko bala kung ang tanan nga problema may solusyon ina. Of course. Kung wala sa solusyon, hindi na siya problema. Correct. Okay? Rabbits will receive helpful support from others, which is good for business progress. Di ba? So, ang lucky colors ng rabbits action boy, mga rabbit people, green, purple, and orange. Sige, boss. Saan naman sa Biyernes naman ang iba? Okay. Sukalita Morning Edition.
Happy birthday na anay kay Yolanda Husga sa iya 59th birthday. Karon nga adlaw, happy birthday sa imo. Otay Benedicto, Mangaga, Roslyn Buenaventura. Good morning, man. Yes. Kag happy birthday sa tanan nga may birthday today. Yes. February 2. Maya Moreno, Mangaga. Kag happy feast day sa Our Lady of Candles Parish sa home site. Uy, kay Father Siloy Villarosa ni. Daw ka pang invite Good morning sa na kay Father Daw ay Siloy. ka pang invite sa ako si Father Siloy isang priest night how. Karon paguro. May priest night na mo. Priest night. At gabi So, basigin sa mga- priest day na lang. Hindi night gina sa. Night gid siya. Mga Sige, pare nagatlipon ti kami na da. after paguro sa nga ato ni extra invite Tanawon niya ta ka. kung invite ta. Liyaw ko da Grace Grace sa palabrika liyaw ko da kay Father Amo na Siloy. niya pang invite. Amo na niya gusto yan. Liyaw ko da Pilit Father tayo Siloy. pala yaw. Ato na daw lipatin naton kay Action Boy yaw. Mga ka-action ninyo mga diya raton mga balita sa Action Balita Morning Edition. Standby na sa Action Hotline with Action Art Tayhupon. Ang inyo naman nga news team, Aksyon Dorel Cabal. kag-Action Boy Duran. Mga ka-action din ka man sa Pinas. Labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Action Radio.